Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa Provincial Capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, last 11:35 ang aton oras. Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules. Yari kita sa ato sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan pitsa 25 kita sa bulan sang Agosto tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kalakip man mga kaaksyon sa ato sining mga kaaksyon sa mga kabaranggayan kag kapurukan lang ang ato sining pag-sinalayo, no? Pasensya gid wala kita na isang live sa sining udto, pero may pwede lang ka padala sang inyo sining mga mensahe, no? Kay ginatingwan pa sa amon sining nga ite nga mapasulod mga kaaksyon ang aton sining video, no? Sa aton sining live. Padala lang sang komento ninyo kay tingwan tay na basahon karon dugay-dugay mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto sa mga kapurukan kag kabaranggayan naton diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga
banwa kag syudad, mga kaaksyon, iririmaw tato na. Diri sa aton sining nga pagpangalagad sa inyo sining nga palatuntunan karon nga udto plus ang ato sining nga mga kaaksyon sa oriental side. Nagapangamusta kita sa sining nga udto sa aton sining nga pagpangalagad. Kabayuntang nga okslang kamo sa sining mga inoras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kalakip man mga kaaksyon nga ginapaabot ang ato sining nga mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad sa sining udto, mga kaaksyon sa mga kauturanta sa bugos nga riyon size, mga kaaksyon no? Sa mga kaprobinsyana na mga lugar sa riyon size, sa siyudad sang Iloilo, sa probinsya sang Iloilo, sa Guimaras, sa Aklan, sa Capiz, kag Antique. Nagapangamusta kami mga kaaksyon sa kanginan. Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon, Aksyon Rex Cantong, plastar mga kaaksyon sa aton sini nga balitaan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay pila na gid lamang ka oras kag patigayon sang sopa ang gobernador sang probinsya Goblakson. Samtang sa Kapitolyo or sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar, otoridad liwat nga kumbensyon ang ROF nga taga Barangay Villamonte nga nagpositibo sa Delta variant nga liwat sini magpaidalom sa swab test subong adlaw. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, bamtret sa Hall of Justice kay na sa ngaga isa lamang ka pamahog kag wala sang kamaturan base sa pagpangusisa sang kapulisan. Sa nukpo naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba, 48 anyos nga mangungumahog ginlabo patay sa dini sa dining area ni sa Negros Occidental. Karon dugay-dugay mga kaaksyon aton hibaloon sa report ni Aksyon Alvin Graba. Samtang sa patrol nga balita ay gabalita man ni Aksyon Alvin Graba, mga Bureau of Fire Protection or BFP nurses sa probinsya sang Negros Occidental nagahulat sang mando gikan sa Bureau of Fire Protection Regional Office 6 para sa hospital augmentation sa Iloilo. Ang fire call bago gid lamang dra sa area sang Barangay Singkang Airport, wala gid man to matigayon na. Actually nagbalik na ang hubon sang Bureau of Fire Protection na tabangan man sa ngato sining mga kauturan dra sa Barangay Singkang Airport. Kag 303rd Brigade Commander nagpangabay sa pamilya ni Kapabling kuhaon ang bangkay sang ila sining himata na tigayo na ini siya nga makilala sa sining udto ang isa sa mga napatay nga miyembro sang INPE sa persona ni ni Jory Datuon Cocoba, 38 anyos ini si alias Kapabling nga taga Barangay Kunsing sa Banwa sang Ibi, Magalona.
Kag sa balita naman sa special assignment siga balita ni Aksyon Artay Ihupon pagpauntat sa implementasyon sang Motor Vehicle Inspection System ginkalipay sang Undok Committee Conference ni Councilor Ramos sa Biyernes makabulig sa pagklaro sang importante nga mga isyu. Samtang sa ato sining mga nagapangunaman nga mga balita sa syudad sang Cadiz, 157 ka mga binilanggo sa BGMP kumplitohon nga mabakunahan kontra COVID-19 karon nga adlaw. Kag 4,000 doses ang Sinovac target sang Cadiz LGU nga mapaubos sa duha ka adlaw nga pagpambakuna. Samtang sa balita nasyonal, 53% sa mga Pinoy gusto na nga magpabakuna. Kag Presidente Duterte magpapili sa pagka-Vice Presidente sa 2022. Hagna batok sa nuisance candidate so aprobado na sa Kamara. Kaghag naman para sa early voting sang mga senior citizens kag PWDs aprobado na sa Kamara. Aksyon Rex Cantong kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay mahina ang kalaban. Sige samtang yara na kamo sa inyo sining tagsa ka mga puluyan kag naga-monitor na sa aton sining pagpangalagad di likes lang kag i-share ang aton sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon BBB, i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Sa tagan to na karon dugay-dugay sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program, karon lang dugay-dugay mahinang kalaban Sa mga ka-aksyon tabaya www.aksonradyobacolod.com.ph. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan kag sa mga Facebook page naton nga naka-share na kag nag-live na sa pag-monitor sa aton sining pagpangalagad. Sige, nopdanay kita karon dugay-dugay mga ka-aksyon. Daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Miyerkules, August 25, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 3 kag 17, liwat 3 and 17. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang kay pangbasahon tanay ini mga kaaksyon ang ginpadala nga mga mensahe sa sining odto kay Arnel Po Disamparado, may lang pamati, no? Arnel Po Disamparado and Huma Lumina, may lang monitor man, no? Kay Gian Resisio, salamat gid sa inyo sining monitor. Kag kay Alex Montesa, thank you gid salamat gid. San pa ni magmalakas ang kalaban ni sir? Gani man. Ayos, salamat gid Alex Montesa. Niel Brian Balawes, salamat man. Kag kay Gretchen de la Cruz, mayong udto gid Gretchen de la Cruz, no? Kay Atia Kim Eriman, salamat gid, no? And lakip na si Samia Vargas, may lang pamati Samia Vargas, salamat gid, no? Thank you gid. And Richie Baradero, George Gargasiran, may lang monitor. Robert Roma, salamat gid.
sa barangay Tangob gali si Gretchen de la Cruz, no? Thank you gid Gretchen de la Cruz sa imo sining nga information. Sige. Sir, mabalik ta diyan ay sir. Kay ilang taon ta diyan ay nga ton sining mga nag daligid lang ha sa mga nag-share, no? Ay, ano ini? Dali lang ha. Ay, di naman ni mag-amo ni sir. Why na ni? Do hindi amo daw la hostisyaw. Ariwa, sakay Elen Vinyas Bicao ko, may lang pamati Elen. And Robert Troma, salamat gid Yern Grigas, kay Regina Rival Pilayo, and Richard kay ari na ni gali, and Donna Nabarti Macario, sa kay Erwin Trestesa, sa kay Patrick GRB Disina, no? Gian Lopez, kay Margie Monterde, John Mayordomo, likewise sa kay Divi Mercurio, Rochelle Folenso Susana, sa kay Ye Charm, thank you gid Ye Charm, no? Rochelle Evangelista, Ana Sinoro, kay Manuel Ismania, may lang pagpamat, ti Emmanuel Ismania, sa kay Glendy, Rose Rodriguez Bainosa, Christine Minies Villalobos, salamat gid, no? Ano man sir, dali ang sir, kagabasa pa ko sir. Dali lang, no? Catalino Velasco Bucasas Jr., kay Niepes A. Jasmine, may lang pagpamati. Dan L. Josana, sa kay Alio Dison, Diding Aluhamento, kay Rogelyn Regina Adlong, Martin Aliling, sa kay Ronel Aguyong, Eleanor Regby Aragrabante, Premises Lithio, no? Kay Nens Tahom, Alex, okay na kay Alex, kay Jose Marie Serenio, no? May lang pagpamati Jose Marie Sereno, Connie Laparan, Fernie Hispaniola, salamat gid, no? Sa kay Mary Ann Babiera Octavio, salamat man. Robert Toma, Jenna Rival Pilayo, salamat gid ayos, and di natatugan ni sa kay okay na, sige. Thank you gid sa iban pa naton nga mga greetings karon dugay-dugaya sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon BBB. Pagkatapos lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol,
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:54 na nga oras, 11:54 na kamo ang atos nga oras mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta dira by cellphone okay lang, no? Kay mayara kita sang plastado gid nga itsura. Oh. Pero kung unit ka computer, may trouble pa, no? Pero kung cellphone ka, okay lang. Walang problema. Siling sang amigo ko, sagot ka na. Ginatinguan pa sa aton sini IT, Sir El Reading maplastar ang aton sini computer units. No? Sige, sa mga kaksyon ta, pwede ba lang maghubin ang may dadidad na? Pwede time, las 11:56 ang aton oras, 11:56 na mga kaaksyon. Sige, kadtuan tanay mga balita, unahon tanay anay ang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol mga kaaksyon, no? Mga BFE nurses kuno, mga taga Bureau of Fire Protection nga mga nurses sa probinsya sang Negros Occidental nagahulat sang mando gikan sa Bureau of Fire Protection Regional Office 6 para sa hospital augmentation sa Iloilo, no? Iloilo Province kag Iloilo City, no? 303rd Brigade Commander nagpangabay sa pamilya ni Ka Pabling nga kuhaon ang bangkay sang ila sining himata.
Nakilala na to si alias Pabling eh. Yaring report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex, ginahulat na lamang sa karon ni Fire Chief Inspector Kim Salicio sa Bureau of Fire Protection diri sa probinsya sa Negros Occidental ang mando nagikan kay BFP Regional Director nga si Senior Superintendent Jerry Candido as to kung saan o ipadala ining mga nurses naton diri sa probinsya sang Negros Occidental nga igapadala sa probinsya sang Iloilo silbing augmentation para man sa pila ka mga medical expert kaga para sa mga hospital man of course dito sa syudad sang Iloilo kag sa probinsya Aksyon na Rex. Sunod diri kay Chief Inspector Salicio na kung sa Bureau of Fire Protection hindi lamang tagpamatay sang sunog ang mga bombero kundi may mga special teaman ang mga katapos ang bombero particular ini mga nurses nga base sa ila sini nga ginsumpaan nga magabulig man on bayanihan program sang gobyerno para sa mga ospital nga mas nagakinahanglan gid Action Rex sang ila sini nga bulig gay sa pagpati Action Rex sa kapasidad sang mga nurses nga makabulig ini sa ngalan sang serbisyo publiko partikular sa mga medical service Action na Rex. Ari ang pahayag ni Chief Inspector Kim Salicio. Pero may request na nga mag-augment dito ang BFP diri sa Negros Occidental sa Iloilo, ha? Yes, Action na Rex. Actually, nakabato na sang mando si actually isang pangabay bala si Chief Inspector Kim Salicio sa pangabay man ni kung nagpangabay ng Iloilo nga way pa sila magpadala to nagpadala na sila. Way pa man Action Rex. Actually, ang pangabay gikan kapag ready na bala sa mga BFP nurses gikan sa pangabay man ni DILG spokesperson Jonathan Malaya Action na Rex. Oh, so bali nagpangabay sa nga mag-ready lang. I-preparar, ihanda na ang mga BFP nurses. Biko kung nagpangabay na sa additional nga bulig dito para sa mga nurses tabla? Yes, actually suno kay Silicio hambal niya may ara na napadala naman ang iban nga mga BFP nurses sa Panay Island pero para sa Iloilo, particular sa Iloilo City. And diri sa probinsya sang Negros Occidental suno siya sila naghahanda naman. Sige. Ari Action Rex nga pahayag ni Chief Inspector Kim Salicio. Kung anong mahatang namon nga assistance sa respective LGUs ginaobra sa ngalan nga members sa President. Ang sa regional office, may standing order na kung may request pala hospitals deploy na ang Bureau of Protection sa Region 6. Nag-augment sa hospital na nag-request. So right now, sa Division Negros, naka-standby ang aton nga mga nurses ng BP personnel yung kahulat sa order from the regional headquarters kung i-deploy sila. Ang Negros na mga BP personnel wala pa man pero naka-undec na sila, naka-standby na sila in case na mag-request ang regional headquarters na i-deploy sila sa hospitals. Samtang wala pa ang deployment going to Iloilo, ang BFP arrangements nagabulig man sir sa mga LGUs, especially on vaccination sir. Mayroon kitang mga stations na nag-assist ilang mga respective LGUs sa pag-facilitate during vaccination na assist sila sa pagkuha sa vital signs. Nag-secure man sila sa lugar na pinakantakan sa vaccination area sa respective LGUs. Action na Rex, kabayan din lamang inisang pahayag ni Chief Inspector Kim Salicio. Sa dugong paginaton nga balita Action na Rex, nagapanawagan man karon si 303rd Infantry Brigade Commander nga si Brigadier General Inocencio Pasoporte sa pamilya mismo ni Pabling nga ukon kilala diriya nga Jory Datuon Kukubah 38 anyos. Residente ni siya Action Rex sa Barangay Consing sa Banwa sang Ili Magalona ini after
nga nakilala gikan man sa confidential asset sa 79th Infantry Battalion Action Rex. Meaning hindi to pamilyang nagkilala man, kundi asset sang 79th IB? Yes, and So pangalan niya si Jory Datuon Datuon Kukuba. Yes, sir. Taga Konsing IB Magalona ni siya. Yes, Aksyon Rex taga Konsing IB Magalona. O, tiba sigong ka pamatid ang pamilya, liyog ta claim ang bangkay din gani na? Maklaim ang bangkay Aksyon Rex sa Manapla Funeral Parlor sa siyudad sang Silay. Kaya ang pangabay diri ni General Pasaporte na kung pwede kuhaon, pwede na makuha abi ang bangkay sini sa piyak sini nga nakilala naman ang ining sika Pabling ang tutuod sini nga pangalan abi. And sunod diri kay General Pasaporte nga ang pagsunod diri ni Pabling abi sa New People's Army hindi niya gusto sa bilog na pamilya mo kag ang natabo diri hindi niya gusto sa nga bilog na pamilya kundi choices ini ni Pabling sa pagsulod sa New People's Army. So wala sila sa dapat kabalakan ang pamilya kay magabulig sa ila ang mga katapos ng kapulisan subong man ang mga katapo Action Rex sang Philippine Army. Atong babae na cremate na to? Ang babae na cremate na to Action Rex diri sa isa ka nakuha na sang pamilya yan kay daw ari man din nagabot sang mandate tong amay to lin sa Legazpi bla? No, sa Daraga Albay. Daraga Albay? Yes sir. Ari Action Rex ang pahayag ni General Pasaporte. Kung mabatian sa pamilya, ito yung ninadura sa Manapla Funeral Home. Tapos mahatagan man sa kaigo nga burial, unlike nga muna, nga wala man na nakita ang bangkay, ilubong man lang nila, tapos hindi na mabalans sa pamilya. So, ako nagpanawagan man nga pan, requesting family, nakuhaon, hindi man ka mo ma-involved, nga siyempre, individual na decision nga nagsaka sa iya naman na during ito sa NPA terrorist, nagluto ang ara dira sa area. So, hindi ka mo magkabalaka na ara mga ating mga pulis dira na mag-assist sa inyo paggawas na na-claim ninyo dahil may proseso na ang pag-claim. So, ara ako request lang para at least medyo matagan sa nakakaigo na burial man si Papapin. Simple lang panawagan Action Rex ni General Pasaporte. Ano tong fire call? Wala gid lamang madugay to? Sa Barangay Singkang Action Rex, fire out naman to pag-aabot man sa mga katapo sa Bureau of Fire Protection sa Barangay Singkang Airport Action Rex, commercial. Dinto nga purok man? Sa area sa Barangay Singkang Airport. Ang purok yung napamangkot ko. Din nga purok to Aksyon Alvin? Sa may malapit sa Purok Neptune Action Rex. Okay. Sige. Report sa patrol, ang ka-action nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba reporting live gikan sa atong sining patrol. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:05 na nga tunuras matapos ang balita ni Aksyon Alvin sa iluhan ta ang balita gikan sa Bacolod City Government Center upod kay Aksyon Dale Salazar kag standby dugay-dugay sa aton sining winner sa aton sining SAP sa ERB dugay-dugay lang no. Ini may kang tanan sa otoridad liwat nga kumbensihon kuno ang ROF nga taga Barangay Villamonte nga nagpositibo sa Delta variant nga liwat sa ni magpaidalom sa swab test subong nga adlaw. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale. Aksyon Dale? Liwat nga magpapadulong diri sa may Barangay Villamonte ang team sa Bacolod City Hot pagtangon Action Rep si Dr. Edwin Meraflor. Ini matapos nga una na nga nagpamaliba din 45 years old nga returning overseas sa Filipino Action Rex na magpaliwat na pag-swab test matapos na siya ang nalapit na sa report at mga health with na nag-positive sa Delta variant Action Rex. Sa pagkasigaw
Milangot natin kay punong barangay Romel Flores, ang barangay Villamonte, Action Rex. Subong nga udto ang schedule kang swabe na magpadulong ang sinusuggest ng Action Rex na mga paling dito na lang sila balay sa subdivision sa barangay Villamonte iswaba ining 45 years old na ROF kagang tatlo sinika miyembro ng pamilya o possible close contact para at least na matinahalan mag-transport para iwas sa stress Action Rex. Din sa high ni Flores na medyo hapitang sa Action Rex sining nag-positive sa Delta variant matapos na may negative naman sa kantani na RT-PCR test from Manila going Bacolod, naman sa certification halin sa doktora. Naging allow siya na mag-biyahe from Manila padulong dito sa may siyudad sa Bacolod, nagligad na Domingo, August 20, 2021. Pero according to Sir Flores, ang kapitan ng Villamonte, based man sa assessment sa Barangay Happy Emergency Response Team can be heard sa asymptomatic Action Rex ang 45 years old na ROF lapit mo ang yasin ng mga close contact o galing siya mula na naging hasukat lang sa liwat na pag-retest pero subungad natin kung minsan nila liwat na mag-fiber Action Rex bilang kabahin mana sa proseso. Tingin na kumbinsi na nila? Ano pa na Action Rex subungad nila sinang dinahigit? Supposedly, kung nagwato ang report ng DOH6 na positive sa data variant, the next day, dapat iswab din sila Action Rex. Dapat gindi? Nagpamalibad. Nagpamalibad Action Rex, nagpamalibad, wala siya nagpaswab. Sila man nga direkto o galing sa protocol sa LGU sa Bacolod City nga once na mag-positive ikaw sa Delta, kag-base man sa ginapagawa sa Philippine Genome Center nga mga results, dapat may retest din para may balawaan kung bala positive sa paghihapon sa COVID-19, ma-isolate, matagal sa nagkakaig nga pagkamod Action Rex, sining mga COVID positive nila din sa data variant. Ganigid, dapat din nga ma-reswab na siya kay kung negative na kagang pamilya daw, ni mas okay lang? Yes. Sa mga napanagyan ni Kapitan Flores sa subdivision kung sabihin nagapuyo ining 45 years old nga raw Action Rex na hindi lang magpanik kay na set off naman ng lasing nga balay, gated, may gate, kagayara sa sunod sa subdivision Action Rex. Pag nag-comply man sa mga protocol nga wala na nag-lambiyong o nagagwa pa dira sila sining nga balay, kag-compliant sa mga mandatory health protocol nga ginapatuman sang BHERT kag sang barangay Villamonte. Haring tingog di po ng barangay Romel Flores. Actually, sir, si Doc Milapro as per sa BHERTS mas schedule di subong kadto sa aton kaya may bihunon to the regards na sa aton na considered as suspected Delta variant. So, despite na may ara na siya sang swab test coming from Manila kay ROF sa sir mo. So, negative naman tula sa August 20 but with assurance sa general public ang advice aton sang ni Doc Sorongon na kantakan sa sang swab. But siguro we considered man natin because siguro daw do stress mong guro in persona o pamilya. Though as per sa feedback ginasaga na batong ko do hesitant pero with the presence si Doc ni Raptor kag with sa aton man dire i-try nato na i-convince siya na dapat i-undergo yung ang swab test kag as much possible i-arrange ko gani nagamba ko di sa BHERT na kung pwede ma-on-site na lang pag-conduct sinasang testing kung pwede lang para do hindi na magbinsang stressful sa end bla bla guro na bombard man sila sa stress I see. Pila sila kabilog kap nila ang close contact? Actually tatlo man sa sila balay sir kag-gated man ang ila panimalay. Subdivision sila ka? Yes, subdivision. Action Rex dapat yan si Kapitan Romel Flores regarding sa update ang Delta positive dira sa barangay Villamonte. Samahin sa barangay Bata ang 6 kabulan nilapsag nga baby boy nag-negative yung Action Rex retest. Nagwa Martes sang gabi ang resulta. Same man sa iya sining mga pamilya Action Rex sa close contact sining 6 katuig nga baby boy dira sa may barangay Villamonte. Amo na ang panugyan. Barangay Villamonte kung barangay Bata? Barangay Bata Action Rex. Ang anom kabulan nga baby boy sa barangay Bata. Kalang niya sa pamilya. Ang pamilya to na swab to Action dahil? Yes, na-swab na Action Rex sa barangay Bata. So negative to yung resulta? Negative na. Negative na ng bata?
negative walang bata. Kaya mo na bala, after nagwa ang results ang Philippine Genome Center nga genome sequencing, tapos na ang ila sila nga isolation action reps pag makabing na sila ka-recovered. Pero mo na gani, bilang kabayan sa proseso, once na magwa ang reports ng DOH-6 na may mga new Delta cases sa Bacolod, automatic na siyang sealed off ang balay, kag i-retest or i-swab action reps sa magpapigayon sang backtracking kag contact tracing. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Aksyon, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art Tayhopon, standby anay, kay daligid lang kay mahatagtanay pila ka mga panumdumo sa mga kaaksyon ta, Santon Placer Balsop, mga kaaksyon. Daligid lang Aksyon Art ha, kay may winner kita diri sa aton sining SAP sa ERB, mga kaaksyon. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na, kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot ko o pili preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Ayos sa ari ng ato sining winner ho sang 500 pesos para sa SAP sa ERB, mga kaaksyon. Itilawan ta ni Abi. Hello, mayong udto. Mayong Ogdo, Rex Cantong, Mayong udto si sino ganini? si Alejandra Isalio. Alejandra Istalio, 52. Pila edad mo? 52? 52, oo. Do 25 lang ba? Doon kami sa Rizang Aksyon Radio, wala, sir. Ano? Ang edad sa Aksyon Radio, 52. Oo, 52 years man ang Aksyon Radio Bacolod. Din ka sa Binalbagan, madam? Sa Enclaro. Barangay Inclaro, Binalbagan, si Alejandra Istalio, no? Sige, anong programa nga ginapamatian mo? Pamati ka sa tanan nga program sa Aksyon Radio? Oo, basara. Lako sa balay. Di kung way ka, ti way man ka pamati, no? Ito pa mati. Ito yung premia sa gabi. Gali ka. Anong programa from 6:30 to 9 o'clock sa gabi? Ang laban, ginapamatian ko sa kay Aksyon Ulma, sugaton, give diyan my life. Tikon gabi, ya? Kung gabi, sa kay Brian Morden. Atong title sang program ni Aksyon Brian? Ano? Anong title sang program ni Aksyon Brian? Nalipat ko na ba sa nga nga tayo? Basta si Aksyon Brian Morden lang ako nadunduan. Nagkalipat ka, haw? Plastar gina si Aksyon Brian Morden, pati programa ha, Aksyon Firing Line. Action Sparring Line, gede. Non-firing line. Action Sparring Line. Si Aksyon na Brian Morden ang angkor dira. Sige, hindi na ko magpadugay pa, Madam Alejandra Istalio. 500 pesos ang batonon mo gikan diri sa Aksyon Radio Bacolod. Anong mapalimton mo, madam?
Wow, salamat, Gid. Oh. Tayo mo lang na? Sa program, mag-happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Thank you, Gid. Salamat, Gid, madam. Salamat and congratulations sa pabuto mo lang dang mensahe sang napadala na Mondreho. Para nga ma-check mo gilayon sa inyo dira nga area kung makabato na mensahe. Salamat, Gid, madam. Salamat. God bless. Thank you. God bless too. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Gid. Congrats sa kay Madam Alejandra Estalio from Inclaro, Binalbagan. Salamat and congrats. Salamat, no? Pabuton mo lang da ang mensahe nga i-text sa imo sang ginapadalaan namon nga ahensya sang pera padala, no? Sige. Ayos, congratulations, Madam Alejandro, no? Alejandra gali. Biko Alejandra gali to. Oh. Sige. Kantuhan tanay balita ni Aksyon Art Tayhupon pagpauntat sa implementasyon sang Motor Vehicle Inspection System kalipay sang Undok, no? United Negros Drivers Operator Center. Committee conference ni Councilor Ramoso sa Friday ni makabulig sa pagklaro sa importante nga mga isyo. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Yun ang paabot Aksyon Rex ang grupo sang Undok, especially ila Secretary General nga si Diego Malagad, na ang committee conference ni Councilor Dildo Ramos diri sa Bacolod sa palabuton nga Biyernes amo ang makahatag sa dugang katagan kag sumugman ang pagsabat sa mga inquiry nila since nga may aral sang memorandum gipanaog gikan sa DOT alang sa implementasyon sa motor vehicle insurance system. Now, sunod rin kay Malakad, sila niya okay man niya at least in temporaryo anay no nga ginhold in abeyance ang implementation pero sila niya that is only temporary. Ang isa pa gidiri sunod rin kay Mr. Diego Malakad nga luyag nila himalungon gid ang mga kaundan like for example ang mga balayran, ang insakto gid nga sa inspection dira nga mga gina-check ang mga parts sa salakyan sa mga motor vehicle inspection center. Kaya sila nga kamudlining nga nga dreaming kita nga ang tinutuyo sa LTO kag DOTR amo nga ma-secure o kag malikawan ang mga aksidente nga nagalugtad sa dalanon pero sila nga daw ka pilion nga mga lugar lang kay pareho sa aton makulod alon ang mga implementation. Why naman iya sa Negros Occidental, pwede matugyapon ng mga naglain-lain ng mga emission testing center. Kasi nga dapat initanan, maklaro kang masabat sa natala na committee hearing on Friday. Yari ang nga parayag ni Mr. Diego Malakad. Kung lahi na siya bahay na siya sa Republic Act 4136, i-anticipate na siya natin nga implemented mo na siya. Pero dapat nationwide siya, kag wala sang discrimination, tunod na ginawa to ang specific mula nga detalye kay sang gimpauntat ini ni President Duterte sa 60% na requirements yung dugangan pa nila na yung mga 73%. That's why kapangayo kita sang detalye sini ano gid ang mga katuyuan, anong charter, mode of payment na ang like this na lang ang ilo nga i-initial kanyang instruction na ang napagguba sa dalan kanyang nagakarga sa dagko ang mga pinulada
Wala na include. Kaya nung ginanamon sa... O sa next ng palayag ni Mr. Diego Balakad. So, the-expect siya on Friday, bago inimbitar nga mga ahensya sa gobyerno ni Councilor Dindo Ramos ang mag-participar sa committee conference para nga sila mismo direkta nga magkapalabot sa ila sini nga mga clarifikasyon. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo po na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Tayhupon balita gikan sa special assignment sa iluhantang balita gikan sa Kapitolyo Provincial si Aksyon Marlon Hinabia. Ini may kang tanan sa pagresolbabla sa isyo angot sa plano nga pagpapili bilang Vice Presidente ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ti ginatugyanan ni Goblakson sa Korte Suprema, no? Nga Korte Suprema niya. Pwede man na makapapili sa dibla? Ano na to? Alang-alang pa sa? May gina-interview pa sa? O sige. Kay kwaong kunitaneo kaganay Congressman Urola konfirmado nga nagsaylo sang registrasyon sa DSB. Batante sina mga kaaksyon. Sige, pakarunan talang ang balita ni Aksyon Marlon Hinabia gikan sa Kapitolyo Provincial. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta, diri kita na para siguradong sigurado gid mighty si, no? Amuning himuon ta diri, no? Mighty si. Kulang balang imo sining vitamina kag minerals or vitamin C. Mighty C mga kaaksyon, no? Amuning tumaron ta adlaw-adlaw dapat permi nga maging mabaskog ang ato sining immune system. Malakay Finance Corporation. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig.
padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung may nag-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Kag bakit sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Naku sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige sir, relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa anniversary sa ARV. Number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pagini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV. Number 1. Magpangati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa po kasi nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang dawit mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala utos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang.
Kag hindi ka mag-inkas ng mga nagkakatamo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga tagwaragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga waragwagan, tanan nga mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalag. Pabalik kita dari sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:43 ang aton oras kadtuan tang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa 48 anyos nga mangunguma ginlabo patay. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon na rekstuga ini sa pagbuno while ang iban nga parte sang lawas ang ginalabo aksyon na rex naging klaro diri ni Margalio pagiman sa resulta sang post-mortem examination result sang medico legal diri nagapakita nga duha gid ka klase ang pagpatay action rex number 1 paglabo subong man ang pagbuno kay ang paglabo diriya nga it seems bala nga ginapunggan sang biktima ang kuan kay ginasagang niyang iya sini nga braso action rex that is why madamo man nga pilas kunti ang unang report nga ginggulgulan sinya hindi ni siya ginggulgulan kundi ginbuno gid ang iya sini nga liog which is amuni pinakamalubha nga pilas action rex nga naangkon abi di ba naggloryoso that is why nga sa karon suno sa iya nga isa diri sa ginalantaw nila nga motibo sa pagpatay posible inubog inabangod ang persons of interest nila nga nakitaan sa karon ang maning ulihing adlaw nga upod ang biktima kag ining persons of interest nga nag-inom pa sila aksyon rex ari ang pahayag ni Police Lieutenant Arthur Margalio. May mga tulaso sa elbow niya kag sa hand area. Magluwas diri sa din pag ginang igo ya. Sa chin kag sa liog kag sa left stomach
left portion sa stomach. In short, ginhatok-hatokid siya labo, sir, no? Oo, ang sa stomach, sa stab wound man, sir. So, bali, stab wound, sir, sa stomach, kag subong man sa iya nga. Liog. Isa sa fatal wound, itong sa liog, sir. May posibilidad nga mo itong cause of death again, kaya siyempre, damo kita sa mga arteries nga ganalokit sa liog. May kaugot ang suspect sa pagpatay diri sa victim. May posibilidad man, sir, pang inanganggulo, pwede may posibilidad. Anong update, sir, sa suspect? Sa subong, sir, may patagapon sa person of interest, pero why pag may nagluta nga mga or may nagwa nga mga witness nga makapasibol, maka-execute sa ilang sworn statement for filing sa nga kaso. Ang aton subong investigator nag-exert pa sang efforts nga makakuha pag makagather sang enough nga information kag witnesses. Ano ang nakita ninyo, initial motive sa paglabo kag pagbuno diri sa victim, sir? Initial man nga nahatag sa mga nakasaksi sa biktima nila sa mga auto sa inom is kahangot sa ilang pag-imnanay, sir. Either may argument nga natabo during the time nga nag-drinking session sila, sir. Aksyon na sa kabahan kita manginisang pahayag. Do kadamo crime sa Himamayla, no? Oo, gani man. Nagligad to. Kita mo itong mag-iloy to aksyon na Rex. Gani? Oo, tapos ikaduha, ari pagi dyan sa Batman sa Kabadyangan Himamaylan. Sa Kabanggalan gani, may ginlabo man to. Duha man to nalaban aksyon Rex Balita dala suspect. Ay, ginlabo. tatlo? Bali tatlo Sa Kabangkalan? Sa Kabangkalan. Ay, gali ka. Din to sa area sang Kabangkalan to? Sa Barangay Tabugon sa siyudad sang Kabangkalan. Okay. So ginabulong karon sa Kabangkalan City District Hospital number 1 diriya si Junesio Escasinas 54 anyos, Judy Kabiduhan 38 anyos, taga Purok Sambag, Barangay Tabugon sa siyudad sang Kabangkalan. Ang suspect direction Rex kilala man kay Rene Meot 31 anyos, nagapuyo man sa among man nga lugar. Now sa initial diri nga pagpangusisa man sa mga kapulisan, partikular si Police Lieutenant Dennis Margalio. Kahapon Action Rex may birthday celebration sa pamilya ni Agustina Arcidas Jr. Ang natabo diri Aksyon na Rex, samtang nag-celebrate sa birthday, sus kay nagsulod diri ang suspect balang si Rene Meot, granting may mga bisita siya si Junicio, Esclenas, kaga inis Judy. Tabo diri Aksyon na Rex, ti kay ginsukmaan, kagagin pamangkot nga ari kadi, sus ta kay nagpawuli ini si Meot, dala pagbalik niya, may dala na siya binangon. Muni pinanglabo niya, ini si Junicio kag si Judy. So nakita ni Agustina Arcedas Action Rex nga ginlabo ni Meot ang mga bisita ya, sus kay ang birthday celebrant nagkuha man sa binangon, linabo man ining si Rene Meot karon, ining tatlo ang ginabulong man sa Kabangkalan District Hospital, while ang birthday celebrant Action Rex ang yara karon sa Kabangkalan City Police Station. Report Nakagwa na siya sa hospital? Ginabulong pagyapon Action Rex ining tatlo kay ining si Meot Action Rex allegedly may pilas man siya sa liog after nga ginalabo ni Agustin Arcidas Action Rex. So baling tatlo ni amuning kaengkwentro sang suspect ne? Duha ang una ng enkwentro sang suspect nga si Rene Meot, si Junicio kag si Judy. As kay during the celebration sa birthday abi ni Agustin Arcidas, bisita niya si Junicio kag Judy. Sino tong gin-invite to sa police stations? Ti ang suspect ara subong ni si Agustin Arcidas, ara subong sa Kabangkalan City Police Station, kay linabo niya ning suspect mo. Si Rene Meot bala Action Rex. So wali tatlong napilasan gid sa pagpanglabo. Grabe, no? Sige. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Subo-subo nga balita, di ba? Mamaylan to, paray pa ni Kabangkalan man, ti
Naglinab-an na'y paniho. Ay, grabe daw wala gauntat ang krimen, no? Sige, kantuan tanay si Aksyon na Marlon Hinovia pagkatapos sini kantuan talang dugay-dugay si Aksyon na Marlon Hinovia kuhaon tanay balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita, mantingin to vlog man kay Naho, mga 10:30 siguro daw na-clear ang area dira sa Hall of Justice Blati, nakabaton sang bamtret ho. Kay na sa ngaga, isa lamang ka pamahog yadto kag wala sang kamaturan base sa pagpangusisa sang kapulisan. Galing kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Yes, Aksyon Rex, how are you there? May bomba. Bomba? Bomba sa tubig. Di ko kung bombahanay na. Ayo di purma. Hindi amo. Tubig. Ha? Bomba sa tubig. Okay. Ang nakitaan sa likod sa Hall of Justice, no? Grabe man to, pinuhag Manila yung mga kapulisan tagiban nga mga otoridad doon. Kani, kay daw nag-ibot ang halos tanan to kay alas 8 na ba? Tuntong pamthreat mo. Oo. Ang hambal sa nagtawag nga caller lalaki na nawag ini sa sa PAW office pla. Pagsiling niya alas 9, masigabong ang Hall of Justice. Masigabong Ang nakabato, nagtimbro din sa aton dala nga mga gwardya kag pulis. Muto nga tiduga-duga, nagabot ang K9, ang EOD K9 from Negros Occidental Provincial Police Office. Abot man ang bomb squad sang NBI, Action Rex, bomb squad sang Philippine Army, kag bomb squad sang Philippine Coast Guard. Damo to nga ginulat kinilang oras to lang sining malupok. Ate wala man naglupok Action Rex tion ginasulod sang sining EOD K9 sang Nopo, bomb squad sang NBI, Philippine Army, kag Philippine Coast Guard. So why sila sa manakitaan nga bomba Action Rex sa vicinity compound sang Hall of Justice, kag nagapati si Police Lieutenant kung si Police Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sa station number itong isa ginamang pamahog ang natabo. Pero parang maging sigurado ang mga empleyado kay na ang mga nag-transaction kay naging papanao kay na amat-amat parang ako ni kaso why maginatuloy action Fred ba si Action Rex ko ba may aragiman bomba maglupok at piswais ang may masamaran tamo to kay na nga daw halos ang tanan na sorpresa sa sining report nga daw ang ibang nga way pa ka nakabalon na tingalas lang ang ipapanaog ang tanan nga mga tao sa sulod sang Hall of Justice, no? Tamo to sa uli na di parahan na lang nila nga may bomba gali Action Rex. Di alas 11:40 sinigil lamang aga indeclared nga clear ang area base sa palayag ni Police Captain Pinton. Sa subong update nato, nag-clear na ang Hall of Justice nato, no? Gin-clear ni sang EOD K9 nato, kag paupod sang bomb squad man sang NBI, Philippine Army, kag Coast Guard. So, apat kayo isa nga ni Bulig nga mag-determine kag mag-clear out sang vicinity sang Hall of Justice. So, pa 11:40, gin-declare ni Police Lieutenant Binobo ang team leader sa EOD K9 diri sa Negros Occidental nga ang Hall of Justice is wala na sang bomba. So, subong padayon ni kasulod ang mga employees kag mga civilian nga may kinahanglanon diri sa Hall of Justice sa diri sa sulod subong. Action response sa palayag ni Police Captain Paul Vincent Pinto ng hepe sa station number 2 nga nag-confirm nga amat-amat na nga nagbalik ang mga nagka-transaction dira sa Hall of Justice at the same time ang mga empleyada kag empleyado Action Rex. So was na dapat kabalakan sa sining pila na daw kaduan na nga tawag-tawag nagpamahog na. Gani man tay mo na budlay ko sa kaligati wag gata kumpensa pulis nato na. Basta may pamahog, lahog-lahog man o kung pamahog man aksyon eh. Gani, may makuhan sang kapulisan tari, di lang ang pulis ta. Ang aksyon, arat na yung bla? Oo. Para sa aksyon Rex Cantong na nag-aksyon tayo. Ati, okay. Well, from where the action is eh. Nasa aksyon Rex Cantong. Ay, hindi amo. Ati, sige lang. Bayan din amo nang namin aksyon, no? Oo, ang aksyon na.
Ang sa tubig, sabla? Sa tubig ka. Ay. Amo nang aksyonan nga namin. Amo nang nami, gid. Aksyonan kay basi ko magbaha, no? Ipunggan, hindi basi padala sa... Mahimo na sa syukoy kung mabahan to. Basi padala sa baha, basi masalani sa puti ka tinday, no? Ayo. Ay, sige nga, clear sige na clear na why sa dapat kabalak. Ang transaction is balik sa Hall of Justice, Aksyon, Rex. Report kay Kasabakol City Police Office, una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon, Eric Mabalon, report sa Bacolod, Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby ang reaksyon na Marlon Hinovia, life extension na vitamin Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:58 ng aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa pagselebrar sa isyo, pagresolbar gali sa isyo angot sa plano nga pagpapili ni Vice Presidente Rodrigo sa pagka-Vice Presidente ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginatugyan na ni Gob Lacson sa Korte Suprema. Anay Congressman Jan Orola konfirmado nga nagsaylo restrasyon sa DSB. Orola nagpakigangot na sa PDP laban. Gob Lacson may bag-o nga reaksyon. Kagiban pang mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Yaring report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, nagasalig si Negros Occidental Governor Bong Lacson mahatagan sang pag-resolbar sa labing madali nga panahon sa Korte Suprema ining isyu may kantaran sa damlaglang ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte kag sang isa nga ruling political party nga PDP laban nga laban-laban kid nga dayon ang pagpapili niya bilang Vice Presidente sa 2022 nga eleksyon. Pero kay Lacson ang information nga nawaton niya natala na gid man iga-question ini sang wala magagay-mention ng grupo basta na mga naga-question Aksyon Rex ipalapot nila ini sa bahin sang Korte Suprema. Para sa gobernador, duwag man tanto question niya kung ang presidente matapos termino mapapili liwat sa another position when a question. Ang question hambal ni Gov kung bala pananglit ka magdaog si Duterte bilang Vice Presidente tag mangin bakante ang posisyon sa pagka-presidente kung bala pwede sa magsaka o magpulos bilang presidente. Ay tuod no? Oo. Ambot ko na nung reaksyon sang Korte Suprema na niguro magka-desisyon parte sini. Pwede kung magbakante to ng posisyon, example madaog sa Vice President, kag mabakanting posisyon sa pagka-presidente, automatic masakang Vice Presidente. Oo, ina-Aksyon Rex, ano pa na, question mark, pa na ko pwede, ina siya. Kung pwede sa tuod, no? Why sang iba Aksyon Rex nga maka-decide sa uli kundi Supreme Court hambal ni Governor Bong Lacson. Ang senaryo nga mag-Duterte tandem, bata, amay, tandem, hambal ni Gov Lacson, Aksyon Rex.
ay panamawalan na sa ulihi. Kaya manti, ang information pa lang niya, si Rodrigo Duterte nagsiling nga kung mag-decide padalagan ang bata niya presidente, hindi siya magdalagan bilang vice presidente. In action Rex, medyo tao pa na stogabang kung baga, no? Kung Pero datiho, giguro sinday Sara Duterte, guro daw mga presidente, daw mapapili gid sa pagka-presidente. Protect na action Rex, nga si Sara Duterte, hindi na ibaliya PDP laban, HNP, niya yung isa nga partido. Ano to ganing partido yan? Kilusang mamumugon? Aw na, no? HNP, hugtong ng pagbabago. Kilusang pagbabago? Ote, si Duterte, leader PDP? sa PDP laban. Oo, gani man. Para ako nagkaroon sugpon sa statement ni Arola, ka na-mention ng PDP laban, ang HNP. Unahon pa rin pati reaksyon ni Governor Bong Lacson. It's been brought to the Supreme Court, and hopefully Supreme Court will judiciously and expeditiously decide on the matter. While a incumbent president cannot run for re-election, it seems that he can run for another position, including that of a vice president. But the question is, in case of a vacancy at Malacanang or vacancy at the presidency, can Vice President Duterte take over that position? I think this is an issue that has to be resolved, and only the Supreme Court can do that. No? We will wait for further development. At ang development ng Surex na nabutan pamangkot sa kay Governor Bong Lacson, angot sining gamat-amat tunog or lanog na balita, no? Nga basit kung may makainkwentro siya bilang gobernador sa 2022 nga eleksyon nga ngalan nga ito Howdry, former administrator kag former congressman attorney John Nuega Orola Jr. Sa lipot JNO. May ara nga Sorex nga nagalagaw sa mga logo nga may tinaga nga RUN JNO RUN. In konfirmar namo na sa kay mismo attorney John Orola nagligad ang Sorex sa mga gagwa ng information report kinahimutik ini attorney John. Pero subong inakuya gid man nga dugay na sa gali nagpareha sa ilo restro to. Don Salvador Benedicto o nagrason niya o na best na namian sa sang lugar nga Don Salvador Benedicto. Pero sa huli Aksyon Rex kung mamatian mo diri ang iya sa punto, wala ya ginadulang posibilidad nga mag-intra siya sa arena sang politika pang probinsya. Hambal ya gani Aksyon Rex, I may run for governor, I may run for vice governor. Klaro yaman nga ang pagpasaylo ya rehistrasyon sa Don Salvador Benedicto, waay kakahulugan nga madalagan siya sa Don Salvador Benedicto. Kundi, ang posibilidad lang ya sa probinsya ka level. Nag-istorya na gani siya sa opisyal sa PDP laban. Ay, gali ka? Kundi PDP laban, subong faction. Ang isa, grupo ni Manny Pacquiao ko ni Pimentel. Ang isa, kami grupo ni Kiko. Presidente Duterte. At sadara ng opisyal, si LRG Secretary Alfonso Cose. Si Cose, amo ang naistorya ni Orola. Ang pabangkot di ano kita ang plano sa ulihi. Ang bal ni Atty. John. Mabalaan tara pagkatapos sang convention. Ining convention ni sang PDP laban, patagayon nun, dinisura sa Bacolod ang venue, pero ang conference ni Pugos nga Negros Occidental. Convention niya sa part sang grupo ni Kose. PDP laban. Dali na kulo sa Bacolod ang venue, pero ang conference is province-wide. Aring confirmation ni Atty. John Orola. Ang registration na iya, when you still have the time also to look for either you're going to stay there, you resign, o kung magpunta ka. Pero I have no intention yan na magka-join into the political circles in that area. Ang ako na yan, I just would like to enjoy the scenery and how I can help also Salvador Benedicto. Those are all makamulig sa probinsya in any capacity. I may run for governor, I may run for vice governor. I don't know yet, no, because I am right now preoccupied with trade, tourism, and investment for the province. Because I'm helping also right now, I'm having also a meeting with the DTI about the Dubai Expo. We will know that when the time comes, no? Hindi pa man subong ay we're still in the process of
talking to some of my friends and people who are asking me also to go into the political arena, gusto nila nga mag-insa, ako da nga mabulikan man sila. Kasi ko, kung ayaw man lang ang ginahimo sa probinsya o sa ibang padangang town, then let's look into that, no? Tanong ta, Ladawon to sa ulihiya. So, boss sila nagsurex na kanako, nagasaka ang posibilidad hanggang sa ning plano nga pagpapili ni Atty. Jan Orula bilang gobernador sa Negros Occidental. Samtang hilapit gali ning filing, hilapit man kag nagakuan man, nagaklaro man kung mano siya. Oo. Ang Kaya abi ko kung dito sa Sainubaan, nagparesto, nakaligad to? Bayad. Gawin Salvador Benedicto na, konfirmado na. Kay si Gov Lacson nagsurex gani, may ideya naman nga nag-confirm gani una si Gov Lacson sila niya yes, konfirmado na alis ko electis po, anong sailo nagkaban si Atty. Jan. Galing ang posisyon nga governor, hindi lahog-lahog ang surex, kapatalaganan mo, kung wala ka, milyones pesos na pundo. La, wala kayo gusto. Ang report nga nagawa Aksyon Rex, nga mayara sang kilalang negosyante, nga gin-report nga among mga funds sa pagpapili na Atty. Jan Orula. Ang reaksyon na Atty. Jan, sila nga, no, this is my own fight. Inang ginamunon yung kilala nga personalidad, waay ginakon iya ka istorya pa sa iya, kag wala man sila ka istorya sa akon. Galing ti kung matod ang ginahambal ni Atty. Jan, ti ano ginabi kung magsaylo kaya sang puluyan mo o kung voters mo, way man na nagakaulugan nga magpapili siya. Ano man, no? Kung nanamian siya sa Don Salvador tayo mag-start, okay lang na iya. Oo, kay arama sa Surex sa may arama sa sang Bulig sa tourism industry mo. Oo, ara sa tourism industry, Don Salvador Benedicto nga daan, daw gamat-amat na gid. Ari ang reaksyon sa mga aga ni Governor Bong Lacson. Well, of course, you cannot choose your opponent, no? And then, with finality, maybe you can just call Mr. Orola and ask him kung ano ginaplano. Pero contrary to what he said, and that was reported in our local dailies, he actually changed residence to Salvador Benedicto. Ang sabat ni Gov Lacson sa pamangkot, may ideya ka na Gov nga mayara sang dako nga personalidad o kontao nga fans sa pagpapili ni Orula amo ni kunong kandidato. Dapat ni Gov tatlo lang katinaga. Good for him. Gali. Gali. Pero sino, mayara gid man? Ang report protection Orula, ya mo naghambal yang way ni way kami nagkasuranay gani way na natawag sa akon, way man ko nakatawag sa iya Oo, kagati. Sino man abi matugpo na siyang mapapili siya man? Pero sa statement ni Orula nga nagapag-iangot na siya sa PDP laban, indikasyon na Aksyon Rex kagte sila niya, hulaton ta ang isakto nga tihon. Good for him, unang reaksyon ni Gov Lacson. Report kikan sa Kapitolyo Provincial, ang ka-aksyon yung aksyon na Marot Pinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkarod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, marusadya na ang politika sa Negros Occidental, no? Lantawon to na yan. Kahit sa Bacolod, okay na. But may third party pa. Pero nagpalayag na yan si Congressman Albi Benitez ang 3rd District mapapili bilang alkalde sang syudad sang Bacolod kontra sa incumbent mayor nga si Mayor Evilio Lunardia. Pero inatanan, may baluan na officially sa August 9, no? Pagkatapos ang filing of candidacy sa Negros Occidental, tikuno-kuno malangning kay Atty. Jan O kontra sa gobernador sang probinsya Eugenio Bong Lacson. Mangindepende panatanan na plastaranay subong linyahanay kag kung sinod ang pilion sang partido nga mangin representante way pa actually si Manny Pacquiao ka bungat mo kay si Manny Pacquiao manugabot pa sang September, 3rd week of September or 2nd week sang September, mabalaan pa na ang iya sininga plano
Di ko magplano sa bilang presidente si Manny Pacquiao, may ari man ni delegasyon sa siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, no? Magindepende pa na. Dugay-dugay pa man to, pero sa mga politika lapit na lang ning sobra isa ka bulan mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, kasadya. Oy, sa mga kaaksyon ta, si former Defense Secretary Gibo Chodoro nagpabutyago nga hindi pwede obligahon sang Estado ang mga mamumugon nga magpabakuna. Ini ang ginpabutyag kag reaksyon sang anay Defense Secretary Gibo Chodoro nga ko sa din ginakonsidera ko ang no vaccine no work policy sa panahon sang pandemya. Ti suno ini sa kay Chodoro, posibleng malapas ang kinamatarong kung persahon ang mga katawhan nga magpabakuna bilang requirements sa trabaho mga kaaksyon, no? Sadya maning sitwasyon ini ho. Ay, oo. Ano gid bala kuya? Pero sa mga kaaksyon taryo, para magkabulig sa constipation, manti ang constipation. Go team, mapakadista na ya. Namang lugayawan ta dito, mga kaaksyon. Ini may kantanan sa sining 157 ka mga binilanggo bla mga preso sa BGMP kompletohon nga mabakunahan kontra COVID-19 karon nga adlaw. Tima yung maning indikasyon kung magkomplito ini mga kaaksyon, no? Kag ining 4,000 or 4,000 doses sang Sinovac target ini sang Cadiz LGU nga mapaubos sa duha ka adlaw nga pagpangbakuna. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib sa sunad sang Cadiz. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Aksyon Rex, ongoing karon ang vaccination sa bahinsang Bureau of Jail Management and Penology diri sa may syudad sa Cadiz. Target sa amo diri nga local government unit nga mabakunahan ang 157 tanan ka mga inmates sa amo nga institusyon. Suro sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez sa atol sila nga interview. Oo, sa BGMC. Mga pila ka bilog, no? Mga 157 tanan. May mga... May na, no? Oo, dadamo to sa inyo, mga 65 gig kabili. Kaya mga may comorbid, mas damo man. May na, protektado man natin mga PDL. Okay. Ubos na ni sila, Dok? Ubos na? Kung magkamuni? Ubos na. Oo, ubos na sila tanan. Sa sining adlaw, Aksyon Rex, ginatarget gate nga maubos kag sino pa sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga bisan pa ang mga personnel and staff sa Bureau of Jail Management and Penology ang naubos naman tanan 100% na nga nabakunahan
sa vaccination program sa siyudad sang Cadiz naman, umpisa buwas nga adlaw, target sa local government unit nga maubos ang 4,000 tanan nga allocation diri sa may siyudad sa Cadiz sa pasugdan buwas nga adlaw pizza 26 kay sa sunod nga adlaw pizza 27. Sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez ang amon diri nga State Health Officer may katanan sini. Abali ma-resume ka vaccination Thursday and Friday, August 26 and 27 na sa arena. Natagaan ka almost 4,000 nga Sinovac vaccine. So amon nang ano namon nga sa 2 days maubos gid kanan kay. Sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga sa gyapon halin sa iwan pagkadto sa E4 o kung ini mga essential workers na ang dala diri. Ngayon pagi naman ini sa paghimo, pagi sa tagsa-tagsa sa mga barangay na sa butangan sa schedule. Ang unang adlaw, pisa 26, buwas ang 11 ka barangay, samtang pagka 27 naman, o kung pisa 27, ang another naman nga 11 ka barangay, kag makompleto ang 22 ka barangay. Pero ini siya, sa gyapon, jutay lamang ini, kay hindi gyapon naton malambot, ang dako nga porsyento sa babakunahan diri sa may siyudad sa Cadiz bangod man sa limitado nga bakuna. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon, Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon na Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Salamat gid kay paring Ala Navales ara sa gamonitoro. Paring Ala Navales, no? Dira sa may area sang Alihis, no? Gretchen de la Cruz, good luck na lang sa mapadalagan. Ayos. Salamat gid Gretchen de la Cruz. And sa kay Sep Jos, ang manami magsaylo sa Don Salvador Benedicto Sibing, no? Sep Jos, thank you gid Sep Jos. Siling ni Alex Montesa sa DSB naman mangwaslik sang ramag si Attorney Orola kung nga nagsaylo siya sang iya voters registration. Ano ginasunod yaman si Benitez? Ayos salamat gid Luisa Bianan kahungga ga monitor da kay adorasyon Rico kag si Patani kag si Tiray buot ni sa bago lagi untat sa pagpamati sa Aksyon Radio. Salamat gid Luisa. Kay paring Ruel sa Roma, ligya pre monitor kami dia kanami sang kapini aksyon ninyo kon aga sa Libertad Market. Agali ka. Thank you gid pare koya. Paring Roel sa Roma, no? Maria Teresa Hofilinia, salamat gid. Ana Sinoro ara man gyapon. Elias Bandada from KSC. Thank you so much gid, no? Okay, sa kay LV Hilogo, may lang pagpamati. Tamiyaw ilang banaya 60 birthday. Si Livy Hilogo. Happy birthday, Sir Livy Hilogo, no? Ayos. Sa kay Sir George Gargasiran, gani man. Wala gidubrahon sila, Sir George. May mga kaso na guro, Sir George, Ayo, wala ka lang manada mamahog ang ibanda. Salamat gid Sir George Gargasiran. Niel Brian Baluwes, dira sa Himamayla, no? Kag tamyaw lang si Kenneth Lambaten dira sa barangay 9 Isabela, no? Ayos. Dali gid lang. Joan Mill, salamat gid Joan Mill, no? Jerry Limaco, salamat gid. And Rodora Syoko, salamat gid, no? Rodora Syoko. Ayos. Ang iban wala na. Salamat gid Alin Luwi Mutiya dra sa Linawon Kawayan, no? Gatamyaw lang sa pamilya Gidlayan nga always gid ga monitor. Salamat gid Alin Luwi Himotia. Kag kay Lovely Joy Arcio ga monitor sa La Carlota. Shout out lang sa pamilya Arcio kag pamilya Barcelona. Okay. Lovely Joy Arcio ang pagpanamyaw. Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon. San bayan ay manumbalik kita pagkatapos lamang sining.
na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kailangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin matinapo. Subungan na. Nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad ang way ta malabutan pa bosan talang iniya ang mga talamyawon ta mga kaaksyon, no? Kaya kalang-alang gid sang tiyempo ta sa sining pagpangalagad ta sa Miyerkules nga edisyon sang inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon BBB. Salamat gid sa mga kaaksyon ta. Nagagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life. Igasunod na sa dinig lamang manugay upod kay Aksyon. Upod kay Aksyon, Wilma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sa Aksyon sa kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo na batian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.